Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong na sugilanon sa itong panatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hindi siya aswang? Ina ba ng buot mo silingon? Oh, Nga nakasiguro ka. wala nagbuka lang akong lana sa botilya. Ah? Allergic lang siya sa ahos. Wala mo pa nasabat ang pamangkot ko kay Ina Hazel. Oh? Ang ano? Kung boring ako nga kambal, hindi ako makig kung ano man ang isabat mo. Gusto ko lang mahibalaan ang matuod. Ano? Manami ka nga kahambal, Justin. Matuod? Honestly, yes. Kung amo, nga hinali lang nga nagbago ang mood mo kay Ina. Kukuan. Nadumduman ko lang sa tong una nato nga pagkita ay. Atong ginsiling mo nga hindi ako gwapa. Hindi mo ako type. Kag hindi mo gusto nga turukon ko ikaw. Pero wala na ato ah. Baton ko na ina. Kag ina-appreciate ko ang pagka-honest mo. Ang akon lang ya. Basi ba kun grabe na ang pag-antos mo sa pakighambal lang sa akon. Kay daw nagaamat-amat dalong perme ang ginapanghambal nato ni. Gani, amo ina eh. Nga ginapaminsar ko nga prenuhan anay ang baba ko. Do hinali naman nga naglibog ang ulo niya. Justin, sige ha.
Malakat na ako. Total, canceled naman ang klase. Sige bye! Ay, nagakatingala gid ako bala sa ginapakita nga hulag ni Justin kung kaisa mo. Daw may pagka-weirdo man siya nga klase sang tao. Ato na si Hazel. Daw lagson ko siya. Apang ano man abing ihambal ko. Kay matuod gid man nga amo atong panghambal ko sa iya. Ay, kabuang sa ako no. Si Larry. Ato siya. Palapitan ko siya. Kaya nga abla nga, amo gid atong ginpanghambal mo sa iya. Kwan. Hindi abi ako gusto nga ginatulok ako eh. Nakaibalo ka naman nga mahuluyaon ako, hindi bala? Hindi ka gusto nga ginatulok ka sa amo sina. Hindi ka pa nga ginatulok ka sang gwapa nga babae. Hindi lang inamig. Medyo ma-intimidate lang ako sa kabaskog sang dating niya sang primero eh. Sang ginhambalan ko siya nga hindi ko gusto nga tulukon. Ginrapido niya ako sang sugilanon. Anong ginhambal niya sa imo, Migaw? Kung hindi ko na ako gusto nga tulukon, hindi ako magbalabag sa alagyan niya. Daw nahuyaan ako sang tion nga to. Kay kadamo sa mga estudyante nga ara sa unahan lang namon eh. Gani amo to. Nagpangita ako sang ibalos ko sa iya. Kag sa kakig niya sang gintalikdan ko, mas pa nga ginhambalan niya ako sang kun ano-ano. Ginhaboy niya ako sang ahos, kag naigo ako sa ulo. Ano? Ginhaboy ka niya sang ahos sa ulo? Oh, Mig. Nga, nasalaan ka niya nga aswang? Ambot lang. Wala ko makahibalo. Dali na. Mapauli na kita. Wala man black sang klase? Dali na! Hindi ako mapahamtang. Anay ka. Ang maayo pa, ma-text ako kay Hazel. Aring cellphone ko. Ma-text ako sa iya. Hi, Hazel. Busy ka? I-send ko na. Grabing pagkubak-kubas ang duguhan ko ba? Kabuang si mo, Justin. Nga kulbaan ka? Kaya wala man ka mo nag-aatubangay? Nagbalos siya? Basahon ko. Hindi gin man ako busy. Ikaw. Balusan ko siya. Hindi. Akig pa bala sa akon. I-send ko na. Ato, na-send ko na. Bah, kadasig ba? Nagbalos siya dayon? Basahon ko. Hindi. Salamat. Hindi siya akigsakon. Balusan ko siya. Kung hindi ka akig nga ginbayaan mo ako, kundi wala ko ikaw
Nadulong. Isend ko na. Ato na. Nasend ko na. Kadasig sang balos niya ba? Basahon ko bing balos niya. Sa akon na lang anay ina Justin. Pero hindi ako akig sa imo. Promise. Ba? May heart pa siya nga simbol ba? Ano ay hanambot silingon sini? Balusan ko siya. Pwede bala kita nga kita ay malagaw kita sa mall. Ito na. Nasend ko na. Kabay pang magpasugot lang siya. Ara na. Nagbalo si Dayon. Matuod. Sige. Malagaw kita. Mailis lang ako. Sugata lang ako. Yes! Yes! Nagpasugot siya. May imus ako. Malagaw kami ni Hazel. Mayo lang kay ginhagad mo ako. Kaburing nga bi sa dorm. Nga, sa din ang mga kaupod mo. Ay, nagpalauli sila. Gani, wala ako sang masugilanon dito. Gusto mo ba nga maglantaw sang sine? Sige Pero, sa isa ka kondisyon ha? Ano ina? Ako ang mabayad. Aha? Bay, hindi na Hazel. Ako na lang. Basta dali na. Kay magawad kita sang ticket. Ako nang mabayad. Makuha lang ako sang kwarta sa wallet ko. Ako na gani. Bah, yung pangilayan pa niya ako. Doon nahuya ako sa imo. Ako nagpanghagad. Gani, akong dapat nga malibre sa imo. Kag nalipay ako nga ginhagad mo ako, no? Gani, bilang pasalamat ko sa imo, librehon ko ikaw. Ano balay ni? Nga bala nga may nabatyagan ako nga daw nagabukal sa bulsa ko. Kuwaon ko abing botilya nga nasudlan sang lana. Maginhatag sa ako ni Larry. Hindi. Nag-aawas ang lana sa botilya. Justin, ano ato? Hindi. May patay ko no, Justin! Magwa kita, Dre! Dali! Ang lana, nagabukal Hazel. Ay, ang ako nabi. Lantawon ko man sa bag ko. Amo man sa akon. Malapit lang siya. Ukon sila. Justin, nahadlok ako. Hindi ka magkadlok. Ari ako. Dali, makadto kita sa salakyan. Mayo subong kay Ari ka, Justin. Pero paano kung makapauli na ako sa dorm? Isahanon lang ako dito. Dito ka lang anay sa amon. Inakon okay lang sa imo nga makaupod ang barkada ko. Pero hindi ka magkabalaka. May kwarto ang isa kag isa sa amon. Hindi na lang siguro, Justin, Aha? Nga man.
Basi kung makaistorbo lang ako. Kag makapabugat pa ako sa inyo. Bahala na lang Mapabukot na lang ako sa kwarto ko. Ako naman ang hindi maglinong sa ginapaminsar mo. Kung magpamilit ka nga mag-isahanon sa inyo, okay man lang kung dito ka sa hamon. Wala sang problema ang mga tropa ko. Ilabi na subong kay wala dito subong si Nico. Isa pa, dako man ang akong kwarto Gani dito ka na lang. Hindi ka magpalibog sa ligdaan mo. May isa dito ka kama, kag duha ka folding bed. Kay balo ka, dito man nagatulog ang parents kung ginaduaw nila ako Sige maupod na lang ako sa imo. Pero, mahapit anay kita sa dorm ko para nga makakuha ako sa mga gamit ko. Hi, Hazel! Hello, Marie! Oh, ari ka gali diri, Marie? Oo. Ginbuligan ko ang amigo mo nga makaplastar sa mga gamit niya diri. Amo gali. Maayo naman ko na mo. Diri ka man bala matulog, Hazel? Oo. Kukuan. Wala abi ako sang upod sa dorm ko. Isahanon lang ako dito. Gani, nag-offer si Justin nga diri na lang anay ako mapaligad sang gabi. Kung amo sina nga diri ka man lang matulog, Hazel, diri naman lang ako Nalipay ako. Kay kaupod ko diri si Hazel. Hindi ako mabalaka sa iya. Nga basi kung mapahamak siya, kay isahanon lang siya sa ila dorm. Kag timing mga nagsaylo na diri si Vinci. Kag ang duha pa namon ka mga amigo. Abyan ko man ang iban diri. Apang lain gid kun magkaupod kami nga apat sang barkada ko. May mga inagihan kami sa kabuhi. Nga daw hindi mapatihan sa mga kilala namon nga diri naga-star sa syudad. Gani kinanglan namon nga apat ang isa kag isa. Ilabi na subong. Sa kasubong sini nga mga tinion. Wala bala sang aircon diri? Kaginot Mayara, pero ginapandar lang namon kung manugtulog na. Para nga makakinot sang kuryente. Hindi gid man tama kainit Okay na electric fan. OA lang ang iban diri. Ako ba lang ginapabatian mo? O nga. May iban pa bala nga OA diri? Abi, tama na ina. Wala na kamo sang ginahimo kundi mag-away. Nga hindi ba pagsawayon ang low breed mga nubya? Low breed gali, ho? Ay! Tama na ina, palihog! Maldita ka! Ang buhok ko! Hindi pang buto nga! Masakit! Mali, palihog! Buyin ang buhok ni Ada! Buyin ako nga litsika! Buyan ko ikaw kung maubos na gaabot ang buhok mo nga demonya ka! Tama na ina! Tama na! Kasakit sang ulo ko! Oh, shit ka, Larry! Kaya pabayaan mo lang ako masakiton sa babae nga ina! Hindi na gid bala ka mo bagang panay nga duha? Never! Ada, karika. No! Hindi ako pag-uyati, Larry! Hindi na ako sa mga abyan mo! Kag hindi naman ako sa imo! Ba, Ada? Kadako sang lawas mo! Wala mo man ako gipangapinan sa maldita nga ina! Oh, wala ka gid sang pulos! Kag tungod sina, break na kita! And by the way, wala la ako nagapakyut ka nagapasexy kay Nico. Kung wala ka nagatulog. Kundi, nagtulog ako pod sa iya. Naghulid kami, tubtob mag-aga.
kaluluoy man si Larry. Kagagagid bala kay Ada mo. Kung nakahibalo lang ako nga amo siya sinakalain, ginbuligan ko lang tani si Mare nga kalbuhon siya. Oh, nga naghipos ka lang sang hinali, Larry. Hindi ka magsiling nga hibian mong ikratan nga ato. Ba? Si Ada? Dali ka! Kantuan natin siya! Magabian sa dagarinyo sa pagpumati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo?
kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ng ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me.
promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Jessa, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Gintag na nga mga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Nangin maayo si Sakon. Tubtob nga nahulog ang akong buot sa iya. Kagit pangaluyagan ko siya. Kag daw nalambot kong langit, sang ginbato niya ang akong paghigugma. Apang sang naghilapit ng amon graduation. Aksidente nga nabatian sang pakaisa ko ang ila pagsugilanon nga mga barkada sa akon. Mathagan nabatian niya ang paghambal sang among nga babae. Nga hindi na niya ako kinahanglan. Tungod mag-graduate na kami. Gani makig-break siya sa akon. Ano? Kagang masakit. Kaya ang premyo sang ilapustahan ay amo nga librehon niyang iya barkada sa pamahaw. Kung makuha niya ang akong atensyon, kag mapahigugma sa iya. Kag amo atong rason nga wala ko magtambong sa amon graduation. Nga ah. Wala ko naginulat nga itampad niyang kamatuoran sa akon. Nagbakasyon ako sa akong tiyo sa Iloilo. Nagtungod pigadong mga ginikanan ko. Nagtingwa ako nga makaeskwela sa kaugalingon ko nga paghimakas. Hindi lang ugaling. Vocational lang ang natapos ko. Kag sa kaluoy sang mahal nga Diyos, nakasulod ako sa trabaho. Apang nagmasakit si tatay, gani napilitan ako nga magpauli. Kag dire na lang nagpangita sang obra. Kag di buenas man nga nabaton ako nga janitor, kag messenger sa isa ka kompanya sa syudad. Kag sang ulihi, nagdesisyon ako nga magpadayon sa pag-eskwela sa college, bisan sa amat-amat lang. Nag-enroll ako sa gabi nga klase. Kagamoy nang ginabuhat ko tubtob subang. Kag sa kaluoy sa mahal nga Diyos, base sa madason nga tuig, makatapos na gid man ako sa kurso nga ginkuha ko. Maayo kon amo. Ote. Sa diin na subong ang amo nga babayi. Wala na ako sang balita. Tungod hindi naman ako interesado sa iya. Hindi siyang babae para sa akon. Kag ang babae para sa akon, ikaw, Jessa. Alfred? Saan ko yung makakita sang kasubong ni Alfred man? Ara gid lang si Marcelo nga patay luyag sa imo. Batuna na lang bala siya. Kag, hasta mientras, malibod na lang yung kuya sang isda.
Pataas yung handom ko sa kabuhi, no? Gusto ko yung makapamanas ang taga-iban nga lugar. Kag hindi taga diri sa aton. Nga wala sang nahibalan, kundi ang magpangisda. Kag wala ka bala makatalupangod sa mga kalabanan nga mga lalaki diri sa aton. Palareho ang kolor sang buhok. Kay man, ang ila obra, kung hindi magpamukot, manalom sa tunga sang lawod. Nalainan kuya magtulok sa ilaya. Kido mga kano nga daw mga ati man. Kaitom sang ila panit, mata na lang nilang nagaputi. Gani ako yaday, buhaton ko kadyang tanan para nga hindi ko ya makapamanas ang taga diri sa aton. Nagaplano gani ako nga makipagpenpal sa kano Ambisyosa eh. Pista sa amon sa Badason nga Sabado. Kadto ka, ha? Ilisensya mo ako sa ila ni nanay kag ni tatay eh. Siyempre naman. Makadto man si Diana? Oo. Wala siya makinambit sa imo, ha? Wala man. Nalipat lang siya siguro. Pero wala man siyang problema. Kay ako na mambal sa imo. Antes ako magpahuli karon, makigambal ako kay tatay mo. Ilisensya ko ikaw nga mamista sa amon. Matuod? Ginpasugtan ka ni tatay mo? Oo. Hindi pa siya kuntani. Kay kalayo kuno sang lugar nila ni Alfred. Apang ginhambalan siya ni nanay nga ara ka man. Kag sigurado nga makadto man sila ni Chay Delia kag si tatay mo. Gani amo ato eh. Nagpasugot siya. Ay wow! Sadya gini karon mo. Ma-enjoy kita ya pamaili hasta mag-aga Oh, imo ko no iniho, siling ni nanay. Ay wow! Isa ka pungpong hilaw nga paho. Sa diin ini naghalin. Inyo bala ini tanom? Aba hindi. Halin na sa ginasprehan ni tatay nga kapahuan diri sa amon. Ginambalan siya ni nanay nga pangayuan ka. Kagamoy na. Dalon mo kuno ina pauli. Ay wow! Nagsiling pagani si tatay nga dugangan pa kuno niya inabuwas para nga magdamo-damo man ang dala mo. Salamat gida. Malipay gid sini si nanay kag ang mga manghod ko.
Alfred? Oh, nga nang? Uy, nag-abot na si Odette. Kaginapangita ka niya. Odette? Sino siya? Kadto ito anay siya. Kay basip na kung magsunggod ato karon. Kung hindi ka mapakita sa iya. Karon na lang nang. Manyaga anay kami ni Jisa. Kag among pagkadto sa ila ni Odette. Kaon lang siya diri eh. Ari man si Diana. Hindi man nina siya madula kung ibilin mo anay sa diri. Nang, bisita ko si Jisa. Kag nobya ko siya. Hindi mahimo nga bayaan ko siya kag magpakikita sa iba niya tao. Daw manol ka. Alfred, sige na. Kaduin na lang si Odette. Okay lang ako diri. Sige. Pero hindi ka magkabalaka. Mabalik ako dayon. Dali na nang. Kalain sang pamatsyag ko. Grabe man kung makahambal si Chay Delia ba. Akig bila siya sa akon. Ay, si Diana. Pangitaon ko siya. Gusto ko nga makahibalo kung sino si Odette sa kabuhi ni Alfred. Ano? Shh! Inaya lang ang tingog mo. Tingala ko man hakon ka isa. Madakpan ko si Chay Delia nga nagatulog sa sakon sa masakit. Kag isa ka bes. Nadakpan ko gid siya nga nagapangyamid siya sa akon. Sang naglabay ako sa tiyang gininang puka. Suya siya gali sa akon. Kag hindi siya gusto sa akon para kay Alfred, kundi si Odette. Tungod malapad ang kadutaan sang pamilya si Nidiri. Hindi siya pagsapaka Wala man na siya gihapon sang mahimo. Hindi niya mapilit si Alfred no. Tungod hindi type ni Alfred si Odette. Kag kung may luyag siya, tani, sang una pa niyagin pangaluyagan si Odette eh. Do kadalong gid siyang paginawa mo Malain ba lang pamatsyag mo? Hi! Ari na galit dili ang lovebirds? Odette? Ari ka na gali? Oo, no? Naayawan ako sang hulat sa imo sa balay. Kay siling mo kaina, sugaton mo ako. Kay upod kita sa pagkadto diri sa bayliyan. Apang naayawan ako sang hulat, no? Wala ka ginag-abot. Gali kay ari ka na diri. Wala ko makadumdum nga ginabalan ko ikaw nga hapiton ka sa inyo Ara ka naman ha. In denial ka naman. Kung sa bagay, amo ka gid man sina eh. Maayo ka lang sa pasalig. O ano? Hindi mo bala ako pag ipakilala sa nobya mo? Siya gali si Jisa. Jisa, si Odette. Anak siya sang amo ni tatay diri. Hi.
Hello. Ginakalipay ko nga makilala ang nobya sang kasimaryo ko nga playboy. Bantayan mo sa maayong nobyo mga ini ha, Jessa. Kay siling mo, mabuot, apang sulod ang dukot. Kung sa mga sunoy nga hambalanon, sikbo. Buot silingon, sekreto ang bunal. Hindi na kinanglan nga bantayan ko siya. Kag isa pa, ara na lang kay Alfred kung gobon pa niyang pagsalig ko sa iya. Kag hindi ko batasan, nga ipamilit ang kaugalingon ko sa tao nga hindi sa akon. Katanda kita si mo, Mega. Perfect. Hindi ko man kuntani gusto nga buhaton na to. Apang naga-iritar gid ko Gani inahambal ko ato sa iya nga ara si Alfred. Ay, do ginahungod gid niya nga sulsulan ako para nga maglasay ako kay Alfred. Para siya ang mabulo sa akon kung wala na ako. Ngi iya Jess? Ay, Diana, hinali lang nga nagkuba-kuba ang tughan ko. Do kinakulbaan ako nga hindi ko man mahangpan. Nga aayhan. Basi kulang ka lang sa inom sang tubig, ya. Buing mo Hindi gid bala ako mapamtang mo. Jessa? Nang? Oh! Toto! Nga Sinanay mo? Gintalabangan dito sa inyo balay? Mapulik ako ng anay? Oh, Diyos ko! Si nanay! Diana! Bahala ka na magambal kay mama! May ngagaw ko sa pagpauli! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. This is broken heart. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jessa, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Gintag na nga mga kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache.
Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini Basta Radio Bongo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magbatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Nang Rosing, mamangkot-mangkot anay ako sa mga himata ni Dick sa ila lugar. Sa diin nga lugar? Malayo ato. Ang matuod, wala gani ako makakadto didto eh. Si Dick lang kang ang iya pa kaisang nagkadto diri sa nagpakasal kami. Pero wala ko yung makakilala sang iba niya nga mga himata. Basta, amo lang inang siling ni Miga Magdal. Nakita ko no niya si Dick nga nagalakat sa dalan. Kag si Dick gid kuno ato. Kung mag-amo sina, mamati-mati lang anay kita ng Rosing. Kag siguruhon ko, kung may kapit gid si Dick. Carmen, ari ang siopaw oh. Kagari man ang baboy nga inugpakaon kay Cardo. Maayo kay wala pa sa nakakaon. Amo ini ang ipapamahaw naton sa iya. Kag sa panyaga, hatagan ko sa sanglitson nga baboy. Siguruhon mo gid ha. Nga si Cardo gid ang makakaon sina. Mamalansya na ako sang aton mga bayo, Cardo, ha? Ikaw lang anay magtabog sa mga bibi sa suba. Hehe. Oo okay lang. Akong bala. Ako matabog sa mga bibi sa suba. Gani, maligo man ko sila. Upon sila. Maligo ko. Ay, hindi na lang. Basta, tabugan lang sila sa suba. Ate, akong bala. Tutoy, mga bibi! Tutoy!
Ginalagas niya ang mga bibi pagkadto sa suba. Tsansa ni. Cardo! Cardo, dali lang! Ara, nakita niya ako. Ara, nagapalapit siya. Ay, abaw. Nagangisi pa siya, oh. Nga, Marisol? Nga, Marisol? Uy, hindi ako yung si Marisol, no? Ako yung si Carmen. Silang ni Susan, si Marisol kako no. Kag nga ginatawag niya ako nga Marisol. Kay ikaw ko nung nagasulsol. Ano? Ay, gaga nga Susan niya ay. Urasan gini sa akon karon mo. Nanunag sa puyo? Ay, oo, gali. Para ni sa imo, Cardo, oh. Ngari, oh. Ginatag ini ni Kristal para sa imo. Ay, amo gali. Kayo mo lang gali kay Kristal, no? O, ara na, oh. Panawa na. Ara. Siupaw. Kag ang paborito mo nga barbecue nga baboy. Wala. Baboy? Uy, talagsal ako mga kaon sini mo. Manamit ang baboy mo. O, sige na. Kauna na kay manamit. Kay hatagan kapag ni Kristal. Ha? Oo. Bakla niya ko? Oo. Kanon ko na eh? Oo, sige na. Kauna na. Uy, anay ka. Pungko ka dito sa may bato, ho. Dito makaunod, ina. Sige ah. Huwag ka namit sini. Sige ah. Mapungko ko to sa bato ah. Dito lang ko makaon ah. O, sige na. Lakat na. Bye-bye, Marisol. Marisol? Ato na siya, ho. Ato na. Nagpungko na siya sa bato. Ay, abaw! Ang una niya nga ginang-angkab. Amo ang siupaw. Gagindason naman niya ang inasal ng barbecue. Na! Amo na! Angkab! Tulon! Angkab! Usngab! Ay, disiga! Para nga maghabok ka dayon! Malipay gin sila si Kristal kung makaibalo siya sa natabo mo. Kag maayo diri kay hindi siya makita ni Owen kag kun sinuman nga diri sa nagapungko kag nagakaon sa baboy. Pagkatuanay ko kay Kapitan Aurelio Marigold. Aba, oo. Ikaw mahibalo, Owen. Magbalik ka lang karon diri sa panyaga, ha? Ate, oo. Sige. Padayon na ang ginaobra mo, ha? Ako na masira sa pertahan. Salamat, Owen. Sige. Amo na ako. Ato na si Owen. Tagsa kaaga, nagalakat siya sa balay ni Kapitan Aurelio. Dala niyang iya makinilya, kagalamiton sa pagsulat. Dito, makasulat siya sang maayo. Kag wala si Cardo nga nagasinabad sa iya. Ay, nahuya gid ako sa ginhambal ni Cardo. Abang wala ko sang mahimo eh. Bana ko siya. Kag hindi ko man mabatas nga bayaan siya sa kahimtangan niya nga inha. Diyos ko, ano pala nagkakapos sa akon? Tagsa nga magaling si Owen. Nahadlok ako nga basi kung hindi na siya magbalik. Ay, kinahanglan niya piliton kong kaugalingon ko nga hindi maghigugma sa iya. Bangod may bana na ako. Kag wala ako sa mataro nga magbuhat sinha. Nagaputik ako. Kag ginapudlayan ako. Bangod si Owen. Siyang unang lalaki nga ginhigugma ko.
kag indi mangin akon tubtubsan o. Ari na ako, Kapitan Aurelio. Maayo. Ginhanda ko ang lamesa nga sulatan mo. Ginpahamtang ko ini sa tupad sa bintana para nga makita mo man ang malapad nga dagat. Kag ang mga sakayan nga makita mo sa malayo nga nagalabay. Salamat gid, Kapitan. Kung kaysa may mga butang ako nga luyag ipamangkot sa imo. Ang partibla sa natabo sa nadakpan ka sa mga kanibal sa isa ka pulo. May pulo pa ba lang amo sila nga ginaistaran sa mga kanibal? May ara pa. Bisan ako daw sa hindi makapati. Pero nakalambot kami sa pulo nga ato. Ang pulo nga ato malinong. Kung tulokon mo, tama gid ka tahom. Nalibutan ini sang matagas nga palma. Daw isa ka paraiso. Ang akon iban nga kaupod nga mga tripulante nabilin sa bangka. Ako lang yang nagsulod sa among nga pulo. Sang ato na ako sa sulod, hinali lang may isa kaguban sa mga tao nga naglibot sa akon. May dala sila nga bangkaw nga himo sa kahoy. Gindos-dos nila ako sa kahoy. Ang ila panit maitom, do pariyo sa ati. Kag hindi madula sa akon kaisipan, ang ginhambal sang ila leader sa akon. Ikaw amal sa kaon, yamat ka sarong ba? Ano ba lang ginapangambal siniman? Isa lang nabalaan ko. Yamat? Sir, hindi ako makangop. Ano ka, malungo ako. Kag itudlo ko nga akong ulo. Espiya sarong ba? Aha? Aba, hindi. Hindi ako espiya, sir. Sa kayanon lang ako. Nadulaan ako sa kalanon eh. Wala na kami sang bisan ano. Handa dalwasi sarong ba? Handa lamas duro kadamo. Oh, ba? Ang isa ka kanibalo. Uy, ano ina? Naganda sang dalawasi. Ako kayo nga kulo din na. Kagang iban may dala nga lamas oh. May sibuyas, kamatis, may mais, kag may lubiman. Hindi. Basi kung tulahon nila ako. Hindi mahimo ini. Basi hindi na ako makapauli sini sa amon. Hindi ako magpabilin nga patay diri. Pero saan ako makapalagyo? Ginabantayan ako. Ginabantayan nila ako. Kag may bum-bum pa. Hindi. Sulod sa darawasi. Hindi. Ari na ako sa sulod. Mayo. Ari na ako sa sulod sang kulon nga daw kawa kadako. Uy. Kagang dalawasi oh. Namtang sa 3 ka bato. Nga daw isa kakalan. Oh, hindi. Matuod din man gali ang parte sa kanibal nga ginasiling. Nasaypan nila akong espiya. Hindi. No. Hindi. Hindi bubuan lang siyang tubig dalawasi. Tiga ko nagalangoy dire. Hindi. Uy, gibutangan nila siyang kamatis, sibuyas, kag may lubi pa.
Mga dahon-dahon? Ano ini man? Hindi. Tinula galing gwa ko sini. Oh, drum bom bom. Bah, nagimo sila sa sirkulo. Nga nagaposisyon. Uy, nagaposisyon ng mga kanibal. Hanggang ila pinuno o ara sa tunga. Hindi, sadya sa ila. Nakaibalo ako na pagkatapos nila nga magsinadya. Ihawo na nila ako. Kaunom na nila ako. Nabatsagan ko nga nagainit ng tubig sa dalawasi. Wala. Daw nagabukal na ini, oh. Uy, wala na sang tsansa. Wala na ko sang tsansa nga mabuhi pa. Okay, ara na. Nagamat-amat na init ang dalawasi. Kung magbulag ako, dumidyong nagatayog ang dalawasi ba? Mapahigad ako. Gusto. Ang unang buhaton ko. Mapahigad ako. Ibunggo ko nga kung lawas sa kilid. Agod nga magtakilid ang dalawasi. Kung magtakilid ini, malumpat ako. Ari na. Ibunggo ko na. Ora, nagatayog. Ari na sigad karon. Ibunggo ko ang lawas ko. Ara na, nagamatamad na takilid ang dalawasi. Ara na, karon. Malumpat ako. Ari na ko sa duta. Makamang ako kag magdalagan sunan. Aragan! Aragan! Nakita nila ako. Madalagan ako. Kinanglan makapalagyo ako diri. Kinanglan makalambot ako sa bangka. Ang mga upod ko. Yanda mo ang motor! Dali! Pandarang bangka, yanda! Ibabalik kita sa barko! Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Cristal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo! Bombo!